trabaho sa bahin sang gobyerno sang mga empleyado no sa dumakabanan sang gobyerno. Tibuas weekend naman, tigpanahuay naman Sabado kag Domingo. And then balik naman pagka pagka Lunes to baka naman ta. Sa mga kauturan sini naton no. So muning mga pagpanghangkat no nga ti ginapangatubang naton sa matag adlaw sa diingan tanan. 5 minutos sa kaligid sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton sa ring pagparagad sa palatuntunan Zona Libre. Ano nga to labing talapang doon pila ka madalag kwanta nga mabalita sa mga top stories of the day. No, sa aton sa madalag kuan nga mga balita lokal. Highlight man karon sa bahin sang Bacolod City Government Center kon aton nga BCGC. Ini matapos no sa nidring ati nagparigayon nga makabaran sang inaugurasyon no ang Mayor elect no Mayor Alfredo Benitez sang syudad ya sang Bacolod sa NGC grounds kon sa BCGC grounds sa makabaran subong sining nga gabi no. So nagsugod kay na alas 4 sang hapon sa isa ka Santos nga misa. No, and then subong ang presentation sa mga nagdalaog no nga mga city councilor sa idalom sang iyang liderato no sa Team Asenso. Di kabalo na magkita nga walo gid ang nagdalaog no sa Team Asenso sang iyang mga konsehales. No, so ini ang gilakipan day Councilor Jude Terrio Saison, no, si Councilor Al Victor Espino, Councilor Pausi, Councilor Simplicia Distrito, Councilor Jason Villarosa, si Councilor Vladimir Gonzales, no, si Councilor Cecilia Flor. No, so walo ini sila kabilog no nga nagdalaog sa makabanan sa sining nasambit iya nga piniliay o sang tiligdan nga piniliay. Pero may na-notice ka bumulit sa bahin sang program kag invitation no ni Mayor-elect Alfredo Benitez sang syudad sa Bacolod. Ara no si Vice Mayor Elcid Familiaran bilang elected nga Vice Mayor no. Although nga hindi ni kaalyado no sang Team Asenso pero gin-invite siya no. I do believe nga gin-invite siya. Do nagsaka to sa babaw sa tablado si Vice Mayor Elcid Familiaran ay ati ayon nga si Portia Familiaran kag ang bata nga si kon umagad I think no nga si Tanya ang punong barangay sa barangay 13 diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Si Mayor Alfredo Benitez ika-43 nga alkalde sang syudad sang Bacolod. No, so ginperde niya ni si Mayor Benigno Diaz sa abanse masobra sa 70,000 no sa nakaligad sining iyang eleksyon. No, so ini makapaklaro tani karon no bagay ti para grosila ti tapos ang eleksyon ti kuan naman no tutok neta total may nagdalaog naman. So ti si Vice Elcid ti way man isang kadtuan man gid no. Ya mayo guro adoptahon tanan isa no kay daw isa man isa sa mga ginayo na tuligad nga maupod sa akon pero way sa upod gin imbiyaan kuno sa Mayor Bing Leonardia. Ti ano na may reconciliation na nga natabo ba no. So balaan ta naman niya no kung ano ang madangatan sang syudad sa Bacolod sa sulod sang 3 ka tuig. Karon ipasudlo naton bumulit no ang iyang pagpamulong-pulong be no ni Mayor Alfredo Benitez no sang syudad sa Bacolod no subong ti gasaka sa entablado Bacolod nagsaka no Bacolod don si Congressman Greg Gasataya kag ti ining nagdaog man nga kongresista pang lingkod party list representative Stephen Caraps Paduano no. So ti ko matapos ini no si Mayor Alfredo Benitez ni goro ang ilawago na. So ara man to si Bongbong Sila naka-standby man to sa bahin sa Bacolod City Government Center no para sa siring pinakauli nga may tamo dira karon sa bahin sang tubang no sang BCGC. So wala din ang apat ka mga councilors from Grupo Progreso nagdalaog no Councilor M. Ang, Councilor
Cindy Rojas, Councilor Reneseto Novero, and Councilor Israel Salanga. So ang maghahari subong sa bahin sa Bacolod City Hall, no, ang Team Asenso na matapos nga may pagbag-o, no, sa bahin sa administrasyon, no. So batyagan kuno si Mayor Bing lang gid ang ilang gagin pulihan, no. Subong daw gin-invite man nila si Vice Mayor Elcid Pamillaran, meaning to say daw okay na sila sa kay Vice Pamillaran. Ang sanguna, ang Bacolod City Government Center, kuanada, no, may pula ka green iyang lights, no, subong puti or blue, no, blue ginislan sang blue. Kagti ang fasad sang Bacolod Government Center puti magida mo, no, so kagamo man ang color, no, sang Team Asenso, blue kag puti. So sige, no, so ongoing karon ang programa, no, dira sa nasambit sa diri makabanan nga kuan, no, sa nasambit nga government center sa subong nga gabi. So standby ka magkakuha kita sa pinakaligtas nga may impormasyon dira karon diri sa aton nga pagbalagan. Samtang duga pa naton sa nga mga balita, no, by the way, no, may nag-comment kay dapat kahapon kuno tani ang highlights gid, no, sang sining inaugurasyon. Tianhon mo na kay si Mayor Alfredo Benitez, no, invited to sa inauguration ni President Bongbong Marcos. So supposed to be first day of office niya kahapon, no, pero why siya diri naka-report kay dito sa nag-report yung makabanan, no, sa kay BBM. Unahon gito anay kay dalagko uma project base umadlagko uma project nga i-kuan diri sa Bacolod, ipasudlon diri sa may bahin sang syudad, no, sang Bacolod. Sige, samtang dugang pa isa na naton nga babalita diri man sa aton sa nga para tuntunan. May mga pasahero kuno nga ti daw nagpangakig matapos ang ginsukot sila sang 11 pesos. Ti ang ordinaryo o kun ang common nga ginasukot na malang sang kwan, no, sang mga salakyan, no, mga pasahero salakyan pulo ka pesos. So piso na lang gid ang idugang ta. Kay originally, no, aralan ko tani iya sa 9 pesos ina. Pero galing ti wala naman nagakwa sang sinsilyo ang mga pasahero, no? So tiga kahulog sa pulo ka pesos, no, ang ilang plete na lang. So ang LTFRB ning bugok man ng LTFRB ning nagpagwa man sang order nga okay na, no, by July 1, effective July 1, no, ma-implement nagtap dugang 2 pesos nga saka sa plitihan. Sang baga di pasahero sa diya nga salakyan, no, so effective subong. Pero ti malain garing resulta yes ni. Hindi mayo ang resulta matapos makabanan nga ti nag-anunsar ang LTFRB kay man may mga pasahero ya bumbolito nga nagasunod gid sa Permitrix. Ginapangitaan kay gid sa Permitrix. Diyan din ang himo nga Permitrix. Ti nga ang wala kaya sa Permitrix sukton mo kami sang 11 pesos. So pero may payag na ni nagligad ang adlaw ondo kasi nga hindi kami anay manukot, no, sang Permitrix kay sang 2 ka pesos, no, nga dugang sa plete kay silingati basi magpinangaki nga mapasayro way kita mimos ni way ta sang ipakita nga Permitrix, no, para sa undok hulaton na lang kuno nila ang Permitrix nga isyu sa LTFRB. Di maguro nun sa ring LTFRB kapatuman abi guro sundon dahil sang tawo. Tani ginitso nyo na kag nagpagwa dayon kamo sa Permitrix sa mo na pagpasukot, diba daw mo nang ginasundan ta ti daw nagwa daw kuanaw daw pinagusto lang ang LTFRB. Ti mapasiro mang malam naman isbong di kami magbayad sa muna, no, kay nga why man sang Permitrix. Pagwaan nyo anay Permitrix nyo kay ti mabayad kami o kung maplite kami sa ginademand nyo. Amo na subong ka alam, no, sa dede makabanan ang aton nga mga mga pasahero diri sa mga pasahero sa nga mga salakyan, mga commuters ta. May nagpinangakig na kuno nga mga nga mga pasahero. Sige, at the same time yung makabanan sa ato, sari nga makato, the same time sa ato yung makabombo, lugang ta na ko report ni Bombo Carla May Defensor, ining
pangalan, paggamit do sa pangalan sang Bombo Radio Philippines, no? Sang babaye nga nagpakilala kasi Dayan Ortiz. Kaya pang extort sa gali, no? Ang modus niya siniya, no? Pero tawagan niya mga chief of police kag pero pakilala sa Bombo Radio, ginagamit niya ang pangalan niya sang Bombo Radio Philippines. Dito sa ko connected sa Manila. O nami pagid, no? Kung hambalon ba lang ti niya din ang stasyon nyo sa Manila. O kay para mabalaan tagi ko tutulan nyo kung hindi. So nagasiling sang yati pista na sa inyo. May ara sang kwan, may ara sang mga peryahan da, no? So ti ano illegal ko na. Ti parang hindi ko ni pag-report sa hotline sang PNP, no? Sabay bahin sang kwan nila, no? Sang hotline, no? Direkta gina sa office of the PNP chief, no? Rectang connect. Hulugin na lang ko da 5,000 pesos, no? Para hindi ko na ma-expose ang illegal mga aktibidades. So na, padala lang sa GCash ni Ronnie Magsukang. Wanted pa sa Ronnie Magsukang. Wani nagsuka. Sa numero ni ko nga 0997-225-7510. No? Bilib man ko ni sang GCash ni. Kaya nga, hindi ni siya magbaton sa padala kung hindi registered. Why sa mga general information kag number. Hindi ni sa saling number lang tapos why naka-registered sa GCash, hindi ni sa magbaton padala. No, tiyan mo niyo, ginpadalaan naton ini, padalaan sa team sa Bombo Radio, nagwa Ronnie Magsukang ang iyang GCash, no? Account ka ang number niya 0997-225-7510. Di ba si may kilala kamo da nga si Ronnie Magsukang, abebe report to this sa Bombo Radio kung taga-diin gina siya. No? So para nga tis makuha na naton, no? Tawag sa gani, no? Pakilala ta sa Dio, pasikaton ta sa Dio. Si Ronnie Magsukang. Wala tayong lugang development na mga kabanan sa PNP, sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? O kon sa bahin sang aton nga PRO6, para iya makabanan nga ti mapaalarma man aton, no? Ang aton sining mga kuan, no? Nga mga ang publiko angon sa siyempre bag-o nga mamudos kay ti pila na kamat chief of police, no? Ang chief of police ng San Carlos sa City Police Station kag chief of police ng Calatrava Police Station. Amo na ni nag-report diri sa Bombo Radio kati amo man Japon nga mudos, no? Mudos iya makabanan sang sining babaye nga nagatinawag, no? Sa police station nga nagpakilala nga si Dayan Ortiz. So ginaklaro na mo na niya, no? Sa bilog sining network, no? Sa Bombo Radio Philippines, wala kami iya, no? Sang kwan sang empleyado, no? O kuway makabisang co-employee nga kilala, no? Nga si Dayan Ortiz. O kung ginatawag yang Bombo Dayan Ortiz, no? Wala, no? Sa bahin sang aton sa iya nga network o kon sa network sa Bombo Radio Philippines. So saling tanan, no? Kung may kilala kamo da nga Dayan Ortiz o kon Ronnie Magsukang, i-report na diri. Tawag ka mo din sa amon nga number blank hotline namon di 0917-3066-522. 0917-3066-522. So di na sa aton sa Ligabakot at the same time sa bahin sa aton sa iyang mga kabombo. Samtang pila pa ikaw mabalita kung may impormasyon karon nga aton man sa nga pagatutukan. May kaupod naman ko na Atty. Jomax Ortiz sa liwat naton balikan isa sa mga kilalaman nga lawyer kag political analyst, no? Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kayo no? Nangin talulupang doon ining inaugurasyon, no? Ni President elect, no? Or I mean ni Presidente Bongbong Marcos. Kahapon okay, liw ko tibet kay bumbuan bumulit pa si ready na sa, no? So kadi kahapon, no? Sa presentation sa iya sining before sa iya inauguration, no? Ginapagwa tobla ang mga aircraft, no? Sang pungsod Pilipinas, no? Ang aton nga air capability personnel no? Sa Armed Forces of the Philippines, sa bahin sang aton nga makabaran nga Philippine National Police, no? Sa Philippine Air Force, sa Philippine Navy.
Kay kumadong duman naton last 1968, no? Sang nagpatigaman sa inaugurasyon si the late President Ferdinand Enderlin Marcos Sr., no? Ti amo maning style niya ang ginhimo, no? Nga may parade of personnels, no? Aton nga manghangaway, no? Mga soldado ta, mga kapulisan ta. Kalakip ng aton nga mga air facilities, no? Or air equipments naton, no? Bilang isa ka republika sang pungsod Pilipinas. And ti sana notice nyo, no? Ti bisan ginesyuhan ni siya nga wala ka graduate sa Oxford pero ka eskwela, no? Bisan pa paano, no, may ara sa sang ihibalo, no? The way bilang magambal si Marcos, no? So i-compare mo, no, sa din makabansang una senador pa sa gobernador sa Ilocos, no? Ngati do ka simple ka tao lagi lamang, no? So grabe do ka kwa nagid honorable kag one of a kind nga dignitaries or dignitary, no? Or official sang pungsod Pilipinas, no? So, mag-English, ano? Do amay naman, no? Oh, kagina flashback bala ang kwan, ang pagsaka na sagdan sa plasyo sa Malacanang, bla. No, sa una, ang si Marcos, no? And then si kwan, ano? Si First Lady, former First Lady, subong buhi pa ni Japon, no? Si kwan, ano? Si Imelda Marcos, no? So, and then mga bata niya, no? Si Irene, si Amy, kag si BBM nga presidente naman subong, no? So, kung manotice naton, kahapon tagsaka man ni sila sa kwan, no? Sabay sang hagdan sa Malacanang, ara, no? Ang sawa niya si Attorney Lisa Araneta Marcos, no? Ang bata niya si Simon, si Vincent, kag si Sandro. Si Sandro maning congressman, no, sa first district sang Ilocos. So damo gid subong mga kuan, ano, mga Marcos nga sa pwesto, no? So and then tingin na flashback ina, no? Kaliwat kapag balik sa mga Marcoses sa palasyo sa Malacanang. Bisan pa nga ti juri sa kampanya damo gid ang nagapugo sa kontra niya, no, against sa iya. No, nga daw isa lang siya ti kontra sa Siam, no, ginapulihan siya, no, nga ti kun pwede hindi gid anay kabalik sa palasyo sa Malacanang. But the people had spoken, no? So ilihir gid, ginbutang gid, no, sa pwesto, no, ang bata sa ang anay presidente, no, kay nagsugod na kapon iya sa nga 6 years term, no, diri sa may bahin sang kuan, ano, sa bahin sang pungsod Pilipinas bilang presidente, no? So until June 30 of 2028. No? So ti anom katuig, no, nga pagpungko ni Bongbong Marcos sa pwesto. Ti sige, no? So ti amo ni siya mga obserbasyon nato ni makapagkamang topiko naton karon, no? Kag of course ti sa sining tatlo yung mga kabataan, si Sandro pa lang, no, ang nag-intra sa politika, may posibilidad ba lang pati ang iya sining pati ang iya sining asawa to ni Lisa Araneta Marcos, no, bata nga si Simon, kag bata pagit nga si Vincent, no, ang posibilidad ako manahan bla ang posibilidad nga ini sila, no, ang magpolitiko man sa pila ka mga eleksyon. Basi kibota by 2025, no? Another naman nga Marcoses da, no? Ang makapungko iya makabanan sa pwesto, no? Nga mangin leader man, no? Sa dili makabanan, no? Sang tagsa ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. O sige, damo kita karon pagdiskusyonan dira, no? Pod sa kay Attorney Joe Max Ortiz. Samtang duga pa sa diri nga mga balita diri makabanan terayo, no, 13 pangdon man ni na-notice nyo, no, ang relo, no, ni President Bongbong Marcos. Kaya ginasuksok. Grabe, no, nga brand sang iya sidi nga relo, no, nga natulupangdan kapon sa ginsuksok niya, no, sa iya sini inaugurasyon. No? So, may ara sa sang ginatawag nga sported kag arir nga Patek Philippe wristwatch,
no, kon relo, during sang iya sini nga inauguration, no. So newly elected, no, sa di makabang nga presidente ti kuan siya, no, nang salisalita ng Patrick Philip, no, Notilos 5980R-001, no, ang relo niya in a rose gold, makabanan, rounded with octagonal bezel and sapphire crystal case, no, back catching the eye of the observant and watch aficionados. So rare watch gali ning ini, no. So tumalagsahon ko lang makakita sini. Was sold for CHF 75,600 approximately, mga pila ni, no? Sa Philippine peso, no, sa di makabanan, approximately, no, mga 4.35 million pesos, no, nga pagbaligya dito sa Geneva auction in 2020. But its current private sales value is estimated, no, to $169,939, no. So kay convertan man na bumbulit sa kwarta sa Philippine peso ang subong nga presyo, pero sa una ang porto, pero subong mga 9.35 million ang bili. Sini, no, sa Philippine peso na, no. Sa una, no, mga 4.35 million na, no. So in a Philips Geneva auction in 2020, but ang current private sales value niya is estimated by 9.35 million pesos. Sus ka mahal-mahal nga klase sa relo, no. Si President Rodrigo Duterte milig man ni sa relo, mga malahalon man nga relo, no. So kita mo na, no, sa di makabag katahom-tahom, no, nga klase sang relo, no. Dili makabanan, so ti amo ning ginsuksok, no, sang aton nga presidente, no, President Bongbong Marcos, no, sa din makabang kapon during sa iya sini nga during sa iya sini nga inauguration. Pero kapon na notice na ay man ang isa niya sa utod, no, do ginakukuno man bumulit do adopted na iya sa Irene, no, Irene Marcos, no, do adopted na kuno ni the late President Ferdinand Marcos, no. So ini nakakuha sa atensyon sa kadamaan ang pinasahi nga relo agin soksok ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa inauguration niya kahapon, no. So diri sa aton, no, sa diri makaban sa aton sa ring nga makotoran, at the same time sa aton ni makabombo, no. So tumalagsahon lang kalang ati makasoksok sa muning kantidad or bili, no, sang relo, no, ang Patek Philippe Notilos, no, una nga naglunsar sang ginhimo nga relo sa 1976, makaligad ang 40 ka tuig, madamo na inisang na-introduce kag na disenyo nga mga relo para sa mga babayi kag mga lalaki, no. So una tambal to 28.4 million pesos, pero ti sunod niya sa watch charge, no, mga 9.35 million lang, no, ang bilis ni. Bao ginamalang-malang ko lang yang milyon, no. Grabe nga relo, no, sa di makabaran ni President Ferdinand Marcos Jr. Oy, kay na si President Ferdinand Marcos Jr., no, unang nagtambong sa anibersaryo iya makabaran, no, sa ikaduha niya kadlaw nga during his office, no, as President of the Republic of the Philippines, no, dito sa Clark, Pampanga, no, nga ti sa iyang speech, no, nga luwag pagin nga pabaskugon, no, ang aton nga Philippine Air Force, no. So tani malikawan tanan ning mga paghugpaas sang pagpulak sang mga di ba sa term ni President Duterte, may si 130 nga napulak, nga damo to nagkalamatay, may mga eroplano nga nagkalapulak, pati may PNP chief may lo nakaluwas to, no. Then pila pa yun naton ka mga aircraft fighters or carriers, no, air assets naton, no, nga nagakapulak. So dapat bakal ginawa man sang lain kung magbakal kita sang bago, no, kay ti kung kisa daw okay man na magbaton kabla bumulit sang basura sang iban nga pungsod bla. Pero ti galing ang kuan naman na, no, ang assurance mo nga magtiner gid na, no. So nagligat nga mga
aircrafts na ton, no, air assets na nga nagkakalpulak, mas mayo pa gani niyang kuano ang Vietnam War ni bla nga ano ni nang UAE helicopter ni bla, no. So mas mabakod pa na iya, no, panang kalupad-lupad sa aton ni gani compare mo sa mabag-o, ang mabag-o di gani ni masaligan. First nga engagement ni President Marcos, no, during sa anniversary sang Philippine Air Force and his second day in office bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Oras sa Bomba Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligal sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Di pwede ta na bubulit may agaw si Bumbuan dira, no? Si Dosurya or ba taglata na panumdom. No? So basi magsugong aton nga mga panumdom bubulit. So sige lang, balikan talang sa goro ara pa man to karon kay pasudlon tani karon ang kwan ready mo lang da, no, ang speech, no, ni Mayor Alfredo Benitez sang syudad sa Bacolod, no, kay since nga nagdaog sa last May 9, no, although may mga interviews man group of media, but there is aton daw kita ka one-on-one ni sa iya. No? So, basi kung alop mo ni sa media, especially sa Bombo, ti kay daw, may istorya kita na batayon, do hindi maginahalin sa iya, pero mas mayroon ko halin sa baba niya. Kaya daw yung Malaysiahan niya kung na yung Bombo Radio, nga probing. Ay, ano man yung labot naton niya sa kay Mayor Bing Nonardia, ang ato nag-interview, facilitate na ta-interview, di ba? So mo na bla, so budlay naman na, pero ito man ang istorya na, hindi ba nalin sa iya, matag-accuse nga ti siya gina ng hambal. So may natropang dan pagkikita ko no sa inaugurasyon kay si Councilor Al Victor Espino nga way kuno sa inaugurasyon. Nano natabo kahapon na tumasa sa meeting sa transition team. Sang kwan, no, meeting ya makabaran sang transition team, sang Benitez administration kag kwan, no, kag Leonardia administration. Ang outgoing kay incoming. Check tanay nung latest dra, no, sa Bacolod City Government Center grounds. Opod sa kay Bomboan si Dosurya. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, bago lang gid natapos ang pag-take oath ang tanan nga mga opisyales sang syudad sa Bacolod without tanggid sa presensya ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino nga as of this time way pagkita kay balo kun nga wala siya. Anyway, Bombo Pons si Mayor Albi Benitez nag-take oath ni siya sa atubang ni punong barangay Alfredo Talimudaw sa Barangay Granada. Nagpa-picture ni sila subong on stage. Ang nag-take oath man sa isa kay Representative Stephen Caraps Paduano, si punong barangay Alfredo Talimudaw, sa kay Congressman Greg Dasataya, Bombo Pons, no, ang punong barangay sa Barangay 31 sa siyudad ng Bacolod. And Bombo Pons ang sa kay Vice Mayor Elsid Familiaran is Kapitan Talimudaw sa gihapon o Barangay Granada, and sa mga city councilors sa kay si Kapitan Noli Villarosa. So kung manotice mo, Bombo Pons, ang nag-take oath sila tanan sa mga opisyales, sa mga kapitan, no, Rodriguez aton sa may syudad sa Bacolod. As of this time, Ladies and gentlemen, Mayor si Mayor Albi Benitez ang pag-take oath niya nga ari na subong, no, alkalde. Nagit siya, di ba? Inaugurahan, may oath taking. So, amo na, no, ang alkalde sa syudad sa Bacolod. Subong diri sa Bacolod City Government Center ground, Bombo Pons, nami man sang tiyempo kay na doon nagatulo-talit gani sang tulo temprano, no? So, okay ang tiyempo subong. Punong barangay Alfredo Talimudaw of Granada. Ginalawag on stage si gina-acknowledge pala si punong barangay Talimudaw, no, kay man ni gani Bombo Pons, siya ma-administer, siya nag-take oath, no. Yes, siya nagpa-take oath, siya nag-administer ang tanan. Okay. Ang Bacolod City. So please put your eyes and attention on the screen. Gitarawag pa rin yung screen kay who is Mayor Alfredo Bombo Pons, tarawan ko kung makukuha kay Lala Tracy.
Honorable Alfredo Benitez. No, dali lang ko dampi sa may ano ni gani. Okay, sa sound system bala. Kanamot. His brother is Jose Francisco B. Benitez, representative of the 3rd District of Negros Occidental. Kamusta, Bumbubon? Kailang sa ilang, i-check lang na mo din bumbulit, anak na da bumbulit, no? Kado, kuan gid ang signal bumbuan, no? Mapold siya. Mapod sa mapod, o. Kailang, wag gid kay Dea, anong rason nga ang Vice Councilor Al Espino da? Kay daw siya maning gapronti gid sa Team Asenso? Gani man. Kahapon daw, ara man wala siya to sa meeting? Oo, kahapon. Ara to siya sa meeting, pero wala siya. Luwala siya. May mga previews, mani, I don't know kung pareho ni siya Bumbubon. Kaya mga previews, mani nga mga instances nga ano ni gani nga wala man gid siya ya eh. No? Oy. Like before. Pero Yung mga times. kuan ni siya, Before. ang amo nang pinaka-importante man nga adlaw ang oath taking Oh. kay inauguration. Amo man gani man. Oh. This is the most Bumbuan? yes, Oo. Bumbubon. So dali lang, kay sa invitation, nakita naton dira si Vice Mayor Elcid Pamilaran nakasulat and then ara gina personal ang asawa niya kag ang umaga Oo. dira, no? Correct. Tanan Bumbubon sa Team Asenso ag Grupo Progreso. Oo. So meaning to say, ari diri sa mga pictures naton dira Bumbubon sa ari So diri. anong natabo? Gin-invite gini siya personally or may reconciliation na kay do namo ka pamangkot yati sa una di man siya sa Team Asenso ting invited siya. Oo, syempre tanan invited gani Oo. ang Grupo Progreso Bumbubon. Amang They Grupo are all Progreso invited. councilors are invited man to. Oo, tanan nga Grupo Progreso councilors are all present, meaning sa pictures naton dira Bumbubon, makita naton si Councilor M. Ang, Cindy Okay. Rojas, Israel Salanga, and Riniceto Novero, Mm. Vice Mayor Elcid Pamilaran, Ah, and of okay. course, Oh. tanan, actually, tanan sila, no? Mm. Without nang gid sa presensya ni Councilor Al Victor Espino. So, meaning So- to say, yari si... So ba Bumbuan? Yes, Bumbubon. Ako yun na feel ko basi nagsunggod to si Councilor Espino kag gin pang-invite ining Grupo Progreso. Ilang kita kay Balo. Ako daw ko isa sa mga rason ha basi amo na. Kay iniya inauguration man sa mga opisyales tay pasabto nato si Councilor Espino kay base man niya bubupons nga medyo naglain lang man ang iya sa nga pamansya pwede man na or Bonan, amo na bonan. pala pailayon lang or something amo sina no. Pero sa subong, actually bumubon sa again tanan ari magani si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, no? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ari diri, no? And mga pila ka mga mayors, ari diri si former Mayor Mark Goles, former Mayor Pedro Saico, to para yan lang pulo pareho sila kapalaran sa eleksyon. Mm. And ang iban pa nga mga mayor sa iban nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental, ari diri sa provincial administrator Ray Frando Diaz, no? Bumubon. So that is why nga dito nag-ari diri si former Mayor Monico Puentevella kay syempre ang bata niya, no? Councilor Calao Puentevella, no? So ari gid diri tanan wala lang gid So sa meaning, mga national. basta official ka sa Bacolod invited, magaling na si Platam, si Councilor Gonzales and Councilor Villaflor. Yes, si Councilor Lady Glenn Gonzales Palen kag si Councilor Ayesha Villaflor, Ah. sila ni ganing nagupod kay Councilor M ang saka sa stage bumbubons kay kadi kung magsaka ka sa stage family. ginapicturean ka mo, may family ka nga upod. So it might be nga wala dring family ni Councilor M ang so sila nga duha ang nagupod, no? So amo ni siya bumbubons, no? Ang sitwasyon diri hambal ko na gani okay ang tiyempo ti tanan diri naka Filipiniana kag nakabarong no so amo ning hambal ko na gani kay ina pumukon do kanami man sang tiyempo diri no Oo. kaina sang tulo temprano nag tulo yang kalibutan pero ti subong niya dadamo man ti ganing mga Ano ang na mga damo supporters. subong ang crowd ha? ang mga crowd actually bumbubons bala ang mga invited nga mga guests ginpalibutan plus ang ano na gani pagbaral Railings? so meaning railings so may mga kapulisan diri may mga supporters nga ara gyapon sagwa lang no pero may mga
supporters man niya yung ari diri sa sulod, no? So amo ni siya, no? Do kadamo man diri na ano naka ano ni gani naka puti Oo. mga ngalan diri Albi Benitez, Oo. may mga ngalan nga po sila Bubons, no? Mm. So actually at sa subong nga tinion ginapakilala abi no sa ato niya nga mga kauturan ang So what si time sa kuno ma-speech kay pabati taning speech niya bla, no? Oo. Kay Dugay ni siguro Bubons. Tapos na sila actually take oath. Ah. No? So ipabati naman sa mga kauturan naton kaga sa ato niya mga kabombo. Tapos si Kong Greg karon ipabati taman ah. No, kung mag-speech ni sila tanan Bubons. And that's for sure, no? Kasi may speech gid sila no, sa ato niya mga kabombo, no? So amo ni okay man, duway kaluyan man yang tiyempo diri Bubons way nagulan. Bisar nga nagpreparar gid gani yasang mga ano ni gani pagtawag Tulda. mga canopy bla. Mm. May canopy gid nga gin preparar, no? So okay gid yang tiyempo kay nahabit gani mabuo ang ulan pero tiway man buo ang ulan, no? So amo ning sitwasyon nato diri Bubons no, sa may Bacolod City Government Center. Actually subong padayon ini ang pagkilala sa publiko Wara na tapos na. So tanawon pa rin kay after this kon Kasi ma-speech na siya. speech si Mayor Albi. Ari na Sige, bumulit. So doon tabi. Sige. Experiment. So at this point, I'd like to call on back on stage our Mayor Alfredo Abelardo Albi Benitez. Thank you. Governor Bong Lacson, first time in the history, if I recall, that a governor participated in the inauguration of Bacolod City Mayor. Vice Governor earlier he had done Todo pang music nila bumulit tao. Hindi ko parehas lang na. Sige lang. Kasi ma-notice man na nila to. Kaya gin-off na lang nilang music nila, no? Congressman Kaya kahinay pa naan sa ilang FB Live. Minority Leader, Vice Mayor El Cid, and members of the Sangguniang Panlungsod, members of the Sangguniang Panlalawigan. I think I've seen a couple of board members here. Congresswoman Fideng Alvarez, Congressman Aning teknisyan nila to, bati man. Hindi importante niya yung music, importante niya ang tingog ni Mayor Alfredo Benitez. provincial officials and employees, mayors, and officials of various LGUs, punong barangays, and barangay officials of Bacolod City. Welcome sa aton nga inauguration. Kabalugid ko, karabudlayan kamo magpakal sa inyong barong kag mga bayo subong gabi. City government officials and employees, representatives from national government agencies, frontliner in our health sector, law enforcement, uniform services, partners in the business sector, religious groups, civil society organizations, the media, my family is here, has been very supportive since the day I entered into Pinapanawagan tang tek. Vicky Benitez, Javi Benitez, and Bettina Benitez. Distinguished guests, mga kaupod ko sa pagdamgo sa pagbago
kag labi na gid tanan ang pinalangga ko mayong gabi sa inyo. Miskin ka pong ko kamo, I would like to invite everybody ialsa ang aton nga kamot. Ibayaw naton ang simbolo sa pagbago. Ang letter C nga ginusan namon sa kampanya kay amuna ang lahatong para sa ang pagbago natin Oh, sige, i-off lang na bumbulit basit bumbuan, basit mo tikan mo da ang kwan, ang ilang nga teknisyan, siguro may pagka-bongs man niyo. Bobo Pons. Oh, doon dito man yung babatian ng tingog ni Mayor Albini. Okay man siya. Tara na, bebe. Pero Sa try imo, ko bida, dire. sa imo, bebe. Try ko ha. Try ko. Sige, sige. Mamatya. Madamo ang inyo nga nadulaan sa paglaom nga Kamusta? Approve. Approve. halin sa pagpigado labi na gid ang tiyempo sa pandemya. Madamo sa inyo na give up na sa inyo mga damgo. Madamo sa inyo nagaisip nga hasta lang kita diri. Ibalik naton ang pagdamgo. Magdamgo kita iwa. I wanted to inspire Bacolodnons to dream again. And not just dream, but dream big. I wanted to present a people of a wider range of possibilities for Bacolod. Better prospects for their families and a brighter future for their children. Simple lang gid ang handom ko. Ang magbalik, ang pagpati sa tao nga may kadalagan diri sa Bacolod. Nga may pag-asenso sa syudad sa Bacolod. Kinupdan niyo po sa pagdamgo sa asenso para sa Bacolod. Nagsalig kamo sa akon ang mga plano para sa pagbago sa inyong pagpalangga kag pagsalig sa akon. Madamo gid nga salamat. Wala gid ko may mahambal sa overwhelming nyo nga suporta sa akon. You've given me the biggest margin in victory in the history of Bacolod. To that, I am very grateful sa inyo tanan. You have clamored for change and you have made a resounding call for it. You have given me a clear mandate and a challenge. Your trust is humbling, and I will not waste this opportunity of a lifetime, this position that you have entrusted to me, to be able to bring the promises that we have done during the last election. I am confident that I will deliver on the promise of change, especially if we all work together. Tapos na ang eleksyon. Tapos na ang politika. Let's get down to work. Kay kadamo gid gagahulat ng mga kolobrahon. You've asked for change. I will give you change. Sa dalom sa Benitez administration, mabatsyagan nyo gini ang pagpagpo sa syudad sa Bacolod. Let's focus on the immediate task at hand. Unahon, ibalik ang pagsalig sang tao sa NGC. Restoring public trust should be grounded in transparency. It is only being transparent by being accountable that we will gain the trust of our people. It's about time that the NGC stood for what it was supposed to be. It is for the people, by the people, and everyone that enters the grounds of NGC will
feel at home. And that is what we want to bring to Bacolod. The first order of business, I have mentioned this in the past, inhambal ko na ni, that we will first look into the past so that we will know how to navigate in the future. Lantawunta ang mga nahimo sa nagligad ng mga tinuig para balaan naton kung ano ang himuhon naton sa aton nga future. As I have said during the campaign, there will be no sacred cows. Let the chips fall where it may. Wala politika, wala personalan, trabaho lang gid. We will start clean, a clean slate. I come in NGC fresh and new, without any baggage or political debt. The only political debt I have is with the people of Bacolod City. Second, we will re-engineer government transaction systems and improve our frontline services for efficiency. This way, the city government develops a closer relationship with the people. We will accelerate the digital transformation of the city's bureaucracy and digitalize the permitting process. And we will start with the office of the building official. Hindi na kinahanglan paghulat sang pila ka bulan para makuha nyo ang inyong mga permits. Hindi kinahanglan mag-agi kung kay sino para makuha nyo ang inyong mga permits. Hindi kinahanglan mag-agi kung kay sino para makuha nyo ang inyong permits. We will use technology to ensure that there is a clear time online tracking system para mabalaan nyo kung diin kaagi ang inyong mga permits. And we will ensure that they will be processed in the fastest time possible. We will harness the power of digital technology to enhance the efficiency of the city government's transaction and ensure impartiality and non-partisan in the delivery of government services. Wala color coding sa akong na administrasyon. We will orient and train our frontliners to be courteous to our constituents, regardless of status of life. Our frontline employees are the face of NGC. Damo gid permi, dapat gid permi kayuhom kita. Di bala? City of Smiles kita. So we will encourage our frontliners to ensure nga every individual tanan nga pumuluyo nga sulod sa NGC ang aton nga pagbaton sa ila isa ka matampis nga yuhom. This way, we will give due respect to our people. This way, we will give them value that they deserve. This way, we raise their dignity. We will treat everyone equally with respect. Kay kamo tanan, kamo mga pumuluyo ang amon nga boss na binigit sa mga public servants. Ikatatlo, pakusugon ta ang capacity sang law enforcement agencies para masiguraduhon ang katawhayan ng syudad. Bacolod has been terrorized recently by crimes.
Tonight, I'm giving orders to Colonel Martir, who is present here today, Director of the Bacolod City Police Office, to intensify their anti-crime operation and increase police patrol and surveillance of hotspots and high-crime areas and resolve the cases as soon as possible. As I have pledged during my campaign, my administration is committed to allocate a higher budget to the BCPO, and with this, I expect results. Ika-apat, we will invest in the installation of state-of-the-art CCTV system and solar-powered streetlights for crime prevention, crime deterrence in hotspots, and improve the safety of pedestrians, especially ang mga call center agents nga nagapuli sa kagabihon. Wide CCTV coverage will help our law enforcement agencies resolve the crime faster. And during the campaign, our Team Ascenso, have discussed this at length, and it will be our tool in ensuring the safety of our citizens. Fifth, let us clean the city's image. We literally have to clean the city. Unahon ko ang pagkayo sa mga spaghetti wires, mga hindi lang eyesore, but are also a fire and an accident hazard. I am sure nakita nyo na kada labay nyo sa mga dalan. It is something that my administration will focus on our first 100 days. My team is also already in the process of reviewing our solid waste management system. We will ensure a timely collection of solid waste from household and commercial establishments and its proper disposal in our landfill in Barangay Felicia. I have discussed this also at length, and I'm happy to note that there are several proposals on the table that we are considering in order to improve our waste management. So I also call on our people to help the city in minimizing the volume of waste that needs to go to the landfill by segregating at source. And one of the proposals that we're looking at, that they will be given the program of trash for cash. If they segregate plastics and certain valuable recyclable products at source, they will be given cash in return. This will not only address our garbage problem, but also provide an alternative source of income for our people. Protecting the ecological integrity of our city also requires long-term planning that integrates ecological and social justice principles in urban design. We have to plant more trees and build more green spaces such as parks, gardens, and urban farms, and distribute this properly to develop our city. We envision a Bacolod that cultivates inclusive and holistic development, a city that enables its residents to live, work, play, and commune with nature. This is what we will do to beautify Bacolod City. Ikaano, we will invest in the rehabilitation of barangay roads. We will open some of the private roads to decongest our major roads.
Swerte na ang traffic. Labing na gid sa Lacson Street. So let's divert some of this traffic to those underutilized roads. We will plan this carefully and we will call some of these roads as Senso lanes so that we will ease the burden of traffic on its citizens. Pero nagapati ko that the best city is not where people reach their destination with cars, but where people could walk, bike from their home to their destination. We will therefore support alternative modalities of mobility to make Bacolod a green, walkable city and designate bike lanes so that we can enjoy the weather of Bacolod. We will study and encourage community to adopt a principle of walking and riding a bike to work. We will also study closing roads during Sunday to encourage community markets and food fairs. We will boost local tourism and support micro, small, and medium enterprises. We are in the verge and on the track of economic recovery, and it is important and crucial that we take care of our MSMEs. Ikapito, to further support small food businesses, we will invest in rehabilitating and rebranding our public markets. Central, Burgos, and Libertad markets should take center stage in our local commerce. We will also streamline the downstream food supply chain and strengthen our farm-to-market linkages to lower food prices. I have discussed this with our Department of Agriculture, and we are looking into how to bring down food prices by making the supply chain more efficient. Ikawalo, balang ko nagutom na kamo, dasigong ko na lang niya. And our topmost priority is establishing what we will call the Bacolod Comprehensive Health Care Program as soon as possible. I have the commitment of our Sangguniang Panlusod that they will expedite the approval of the enabling ordinances and the necessary funding to activate this program. I now reiterate my pledge during the campaign to allocate the biggest portion of the city's budget to health. In Bacolod, we will ensure wala isa ka pumuluyo, isa ka tawo that will be denied medical services in the city. We already have met with the management of government and private hospitals several times. And we have come up with a common agreement that every Bacolodnon will be given access, whether it is private hospital or government hospital or healthcare centers. We already have met with the management of government and private hospitals several times. Hmm. And I am sure matupa na niya.
As part of our long-term plans, my team is already discussing on how to build a minimum of 5,000 on-site housing units in 1 year's time. Hindi na naton i-relocate ang informal settlers sa mga layo na lugar. As I have said during the campaign, ang aton pahalinon ang tag-iya sanduta para mabilin sa mga pumuluyo ang ila nga ginaistaran. We will make sure that there is adequate housing facilities, decent and affordable para sa ila. It is a change of the current policy that housing are relocated in relocation centers far from the center of the city. On this, we differ from them because we are proposing on-site housing program. On top of that, we did mention that for those that will have a hard time, for those that by circumstances and the environment will give them a hard time in paying their mortgages, we have developed a program that what we will call House for Work. Kung hindi nyo masarangan, bayran ang inyo na mga balay, atagan kamo sang obra sang gobyerno para mabayran nyo ina. On top of that, we have also announced and committed to increase our social pension fund for senior citizens, solo parents at PWD. I encourage our councilors, Sangguniang, Panlusod, to fast track the allocation of at least 100 million to this vulnerable sector. Top priority naman ang edukasyon sa kabataan, kag-reskilling sa aton workforce. Because investing in our youth is investing for the future. We will build smart classrooms. We will provide digital devices to students and teachers for a permanent shift to digital learning. We need to develop a digital literacy of our workforce so that we can compete in the changing labor market and increasingly digital economy that require technical and cognitive skills. We have done this in the 3rd District and we will continue doing this in Bacolod City. My administration is also committed to long-term water security. As groundwater aquifers in Bacolod become contaminated, depleted due to development and demand, we will need to increasingly depend on bulk water supply from either Talisay or Morsha, our neighboring LGUs. And so we must strengthen coordination and collaboration with these LGUs. Take it from me. I am sure I will be able to talk to these LGUs because we have a relationship in the past. With a climate change disrupting water cycle, we have to think of water recovery, water treatment innovation to ensure supply of our clean water. Just a couple of days ago, I met with the Basioa board
And Bacolod, for the past decades, has been short of water supply. They have actually identified several sources that we can source our water. In fairness, they have a plan. In fact, as of today, we have a supply of 75 MLB available for our city. Unfortunately, the city requires 90 MLB. We are short by 15. There is actually a ready source in Murcia that is available. And the only thing that prevented it from supplying Pasiwa for the past 2 years was a right-of-way issue for 2 kilometers. I would like to thank the LGU of Murcia for expediting this issue. And I think if Pasiwa will return and take on this new development, we will have sufficient water before end of this year. Indeed, we need to welcome new investment, open new markets, develop new revenue streams for local entrepreneurs, create new jobs, and increase revenues. At the same time, protect the environment for the benefit of future generations. Our task is daunting. Daw ambisyoso kita sa aton nga mga handom nagplano. Pero nagligad nga eleksyon, nakita nyo na ang pagbago ang aton nga pag-ugdanay isa sa yabi sa paghimo naton sa tanan nga mga plano. Sa pagkadto naton sa isa kasikat nga Bacolod City, isa nga super city ang aton nga handom. Sang primero, sang akon nga paghambal di I said, let's dream. Ang aton nga Let's dream handom. big. Sang primero, sang akon nga paghambal di I said, let's dream. Let's dream big. With you together, moving towards this dream and dreaming again, I am almost sure that we will accomplish the impossible. We will make Bacolod a super city, a smart one, a green one that gives dignity, one that gives a lifestyle, a comfort, and a security for all. In my life, I have always dreamed big. In business or in politics, I have always aimed to be different, to chart new path, to break new grounds, to be a game changer. Many times, I had to go the extra mile and gave beyond what is expected of me. As evidence, I am standing here today because of that principle. Today, we begin the journey to go the extra mile. Kaya ang Bacolod, dako ang potential. We will broaden our horizon and Bacolod will be a super city. A global city with a diversified economy, a skilled human resource, a model for green development, and a model for good governance. I have no doubt that we will achieve this. Kay ang Bacolod noon, hindi lang buot, hindi lang isog, tikalon pa. We will achieve what others thought we will not achieve. Wala gid imposible
kung tanan kita gaobdanay, gaugyon, kagapati sa atong nga mga lawas. Okay, We can sige. do Balikan ta si Bomboan. Bomboan? Senso. Bomboan. Madamong ikasalamat. Ah, sige, sige. So, there you have it. Siya naman ang mahambal sa mga gabi, Bombo Pons, no? So, okay, yapon tiyempo nila. There you have it. Ang, ano ni gani? Ang alkalde, ang bagong alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez. So, gina-invite siya on stage, kagang iyang pamilya, liwat. Okay. So, okay na, Bombo Pons, Sige, no? sige. There you have it, ang ating coverage diri sa inauguration na sa mga opisyales sa siyudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, and sa mga miyembro sang City Council. So pumupon sa morning update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bomboan si Dol Sorilla. Timing man, 15 minutos sa kaligad sa taknang resort sa gabi sa aton nga pagpalagad. Abi ko malawig pa sa alas 9, bumbulit. Pwerte nga mga kwanto, no? Provisa. Kag pasalig ni karon sa bag-o nga mayor sa siyudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez. Wala within the year, ang tubig to, importante gid, no? Kaya ti suno sa pagpaigpulong niya sa Basiwa, 75 million liters per day o kon 75 MLD, no, ang maproduce lang naton sa isa ka adlaw, no? So dapat supposed to be 90 liters 90 million liters per day, may 15 million liters ta nga kulang. So iya to ti pakig kuan ito sa neighboring cities naton, Talisay and Morsha, nga makompleto natin ni, no? So that by the end of 2022, no, bastante na ang supply sang tubig diri sa siyudad sa Bacolod. And hopefully tanan maangtan man sa mga connections, no? Kung mandate sang Basiwa ang to sa ringa paghahambalan. Ang solid waste management, no, makwanto siya, ang basura mo bayad ko. Proper waste segregation, no, ngay pang segregate natin baklon, no, makakwarta pa makabaran sa ang mga pumuluyo. Street lights, no, sa bahin sang bilog sa ringa siyudad sa Bacolod, no, i-kuan man, no, pabutangan man sa mga street lights para magsanag ang siyudad sa Bacolod. Mga dalanon sa tagsa ka kabrangayan, no, ipahimong pang-concrete ini, no, ang bike lanes, no, may mga bike lanes pag ito dito, mga bike lanes pag si Mayor Alfredo Benitez. So ano pagid, ang kuan, no, ang pabahay, no, sa mga pumuluyo, mga informal settlers na to na esta, no, hindi ko pag-ibutang sa layo ang kuan, ang relocation kundi sa lapit. Kaya tendency nagabalik man sila Japon, no? Why man sa to star ginabaligya ang mga rights, no? Kababalik man Japon ti mas mayo kung sa lapit, no? Kay para kung sa pangabuhi, tindi na mas sila mag-travel layo. Ano pagid, no? Ang mga spaghetti wars, no? So mission man na, no? Ni Mayor Alfredo Benitez nga kayuhon ang mga spaghetti wars. Nakamiting na sa to sa mga telco to, no, telecommunications company and the rest others, no. So ti kwaranta, no, siya sa NGC da, no, dapat welcome ko ang mga nagasulod dira, no, with a big smile, no, kay ti City of Smile kita. Mapapilis pag iguno, no, ang permits hindi magtiner binulan. Nga nagtiner binulan, no, it's sector visa permits and licensing division. No, ang head, no, sa permits and licensing division, no, doon sigay man ang releasanay sa permits. Ang may ara comment ang ubo kuno tadlungon, no, yun grabe kay kunong pangrakot sa office of the building official. Tanan ginadala lang sa istorya, kagang tanan gina under the table daw habok ng taga-ubo kuno da. Hala ka mo da, dara na, no, si Mayor Alfredo Benitez ang kwentro nyo da and the rest of the others. Uy, wala si Councilor Al Victor Espino dinayhan, no, ano natabo sa kay Councilor Al, di
Di ba daw mo ni siya ang visible nga supporter gid iya, una gid ni sa gani nga naglumpat gid from Grupo Progreso to Team Ascenso, no? Una gid ni siya nga naglumpat, no? Iban diyan nagsulunod lang na. So isa na sa mga labing tulopang doon man kuton ta man isa kung nga hindi sa present. May kubing malain matsyagya, tingin ko imposible do kahapon ara man to sa transition meeting. Basi may sinungguran naman o kung ano. Wala ta kabalo. Sa mga kapulisan gali, no? Ang mga krimen, no, nag-order mato si Mayor Alfredo Benitez kay Police Colonel Tomas Joseph Martir nga damo-damo gid mga serious ang kaso di pinatsanay tinuruhay di 13 na kabises. Kanti solbaron gina sa intensify ang ang crime solution, no? Kag ti solbaron ni mga kaso, no? Nga nagatabo pinatsanay dire sa syudad sa Bacolod. In short and in general, in order to achieve a peaceful and livable city of Bacolod. 20 minutos sa kaligid sa tak na resulta sa gabi sa ato sa ring pagpalagad man ang gamay naton nga recap sa sining pahayag sa inaugural speech, no, during the inauguration ni Mayor Alfredo Benitez sa Bacolod City. Maghatag kita pila ka mabrandom, balikay kita pagkatapos kidamang sini mga interviews na nato reports kuanaton diri sa ato sa ring palatuntunan. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Pharmacies. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
indi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga pagkaon, manginto na sang cancer. Kahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon, kaang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance o kung pagporma cancer. Ang mga carcinogenic food, pabit naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sa tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalangit pagdasig apang mahina nga pulso, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Okay, balik tayo sa aton siring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, the time check na to report ni Bombo Carla May Defensor. Gikan sa patrolyo makabaran sa aton nga pagpalagad. Kay liwat ta balang nga balikan no ang aton siring mga transport sector. Pagkatapos nga ti nagpahayag, naghatag direktiba no ang pagwa sa memorandum ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. No, so ti saling na sa LTFRB nga may 2 ka pesos nang increase ang plete. Grabe nga mando do Marcialo ba? Memorandum na pinagwa na niya 11 pesos na, no? Ang plete. Kay 2 pesos dugangan 2 ka pesos, no? Himuon nga 11 pesos. So, ga pang-alang-alang man ang kwan no? Ga pang-alang-alang man ang aton nga kwan nga mga drivers nga hindi anay kami magpatuman yan ay kami pa-increase basi ko buyayawon kami sang kwan basi buyayawon kami isang mga commuters di ba gid magsala may ara gid nagreklamo may ara gid nagreklamo kay na kay ti way kuno sa permitrix so sa bagay sakto man si Mr. Jigo Malakad no nagpahayag na ni nagligad sa hindi anay kami manukot 11 no. Actually panukot sa ito tagpulo no 2 piso naman lang gid ang i-dugang.
sa 11 pesos. Ang tricycle subong ni magwantahan, no, kung pilang plite sa tricycle bi kunano, dira lang gani sa Buri Road pagadto to sa may isa ka subdivision to sa may isa pa niya country homes, no? 35 pesos. So kung grabe doon man basta-basta nga pamiliti, di ba? Dapat i-regulate man eh. O, sino mag-auyat sa Committee on Transportation? O, check na to ni kay dapat ma-fair matrix man na tricycle. Hindi naman sa lakyan kay doga sobra-sobra sila ya panukuto. Hindi na sila nga mahal gasolina mga motor ni kini niya hindi niya hakog pa kaunon sang kwan. Sa gasolina ang mga motor ni. Oh, kay mga Euro 4 nga design iti mga kini na ni. No? So, ti baloon tabi ni sa aton sa ring nga mga kauturan and ti dalon ta na lang niya, no? Ang ining nagapakilala nga taga Bombo Radio Philippines kuno bla. Ang babae nga si Dayan Ortiz one time magasugat agid banas tani si iya ni, no? Sa bahin sang sining nasambit iya makabanan nga pagpang-extort niya. Oh. Ti karong ginapasalamatan tama ning aton nga makapulisan kado kalertoman. Kapalabot dayon sila sa mensahe diri sa talatapan sang Bombo Radio Bacolod. Kati para ma-confirm, no, kung bala ini sila ang matuod manggid nga empleyado ang Bombo Radio, no, nga si Dayan Ortiz. Pero daw ay gina kuno isang kwan, wala gina kuno isang kamatuoran. Ang ining nasambit iya makabanan nga kwan ano, nasambit nga babaye o hindi na konektado sa aton, no? Ang ining si Dayan Ortiz nga amo iya makabanan, no? Ang ining nagapakilala, no, nga taga Bombo Radio Philippines. O ti sige no? So ti sa mga kautoran aton the same time sa bahin sa aton sa ring nga mga kabombo, no, mo ni blang ginabalta nga di ka mo magpati subong sang sining mga nagatawag-tawag, no, ka nagapangayo o hulog-hulog sa GCash o may isa pa sa kapangalan di nga gin-mention, no, nga hulog-hulog kuno sa GCash, no, ang GCash ay makabanan ni Ronnie Magsukang. Ika po kadako-dako sa nga pangayo niya kwartaw 5,000 pesos. O sige nalabot man ni Bobo Carla, no, ang ato nga pero 6 spokesperson, no, si Colonel Lieutenant Colonel Arnel Soles para ma-aware man aton bla, no, nga aton sa ring nga mga taga Paramati. So never gyud kamo mag-entertain. Makilala nyo man ato kung sinong taga Bombo Radio Bacolod, kaya mabatian nyo man di on air, no, may mga programa man kita dire nga makilala nyo bla kung nagatransaksyon sa inyo ina. Luwasin na, no, kung wala dire kay hindi nyo mabatian sa Bombo Radio Bacolod, no, never good or don't talk to strangers kumbaga. Kung hindi mo kilala, bayin lang da, no? Hindi gid, no, magpadala-dala sa dire makabanan kay ti basi mabiktima man kamo. Secretary Sam si Bombo Carla may defensor sa report niya makabanan nagikan sa patrol, no? Okay na sa bobolet, no? Bombo Carla sa report please come in. So, nanugyan si Police Colonel, Lieutenant Colonel Arnel Solis Bombo Pons, the spokesperson sa PRO6 sa mga kauturan naton nga gakaskam Bombo Pons. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, iga-check karon gid ang mga naga-message o kung ang mga usually gid ya Bombo Pons ga message gini ang ini nga mga scammer Bombo Pons, no, so check karon kag i-verify gid sa ang gingamit nga pangalan, i-verify gid kung siya gid mismo o kung kilala niya mismo ang nagapang scam o kung ang naga-text Bombo Pons kag ati usually ni Bombo Pons kung mga kayo bala GCash gid ang ginagamit sa subong Bombo Pons, no, mayara sa mga GCash number nga ginahatag, so dapat itistingan ni Bombo Pons, no, in a small amount para sa matasang ginhimo naton nagintistingan naton sendan ang isa ka GCash number kag dito naton nahibaluan ang pangalan, so para at least nga ma-track man bala Bombo Pons kag mahibaluan kung sino ang nagapanag-iya sa nga GCash Bombo Pons kag mo na pwede na siya mapangita kag mapanawagan Bombo Pons kag suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis gid Bombo Pons, no, hindi gid magpadali-dali nga maghatag gid sa gilayon sa mga
nagapanginto abo po so kun hindi bala dali-dali nga sakyan ang ila sini nga pag mensahe ang pag message nila abo po kay amo gini ang madala sa imo sa makuhaan ka sa mga scammers bomba po so dapat bantayan gid kag hibaluon gid kung sino ang naga message bomba po. So Bobo Carla, ano ganing ginhimo ni Dayan Ortiz ni? Yes, sa Bombo Pons, ini si Dayan Ortiz gani Bombo Pons message ini siya. Tisbong iya naman ang ginapunteriya ni Bombo Pons is mga police station no. Mayara sang duha ka police station nga nakigangot sa aton Bombo Pons in the Negros Occidental. So isa ni ang Calatrava kag ang ikaduha ni amo ang San Carlos City. So ang area sang Calatrava nakabaton ini sila sang message Bombo Pons nga ang mga kapulisan is protector sa illegal gambling nga katabo Bombo Pons. Kag after that, ginapangayuan ini sila sa nga kwarta nga 5,000 ginasendan sa nga GCash number Bomba Pons. Kumbaga Bomba Pons gina-blackmail ang mga kapulisan tihabi nila. Siguro madala nila bala Bomba Pons. Pero ining si Dayan Ortiz nga ni Bomba Pons nagapakilala nga isa ka broadcaster sa nga Bombo Radio Bacolod Bomba Pons. So hindi ni saya broadcaster ya Bomba Pons. Bombo Radio Bombo Radio Manila. Bombo Radio Manila. So, ni Bombo Pons, gapakilala ini siya nga broadcaster siya sang Bombo. So, hindi ina matuod. So, amo man na, ang mas mayo man gani Bombo Pons, kay nakigangot sa gilayon sa aton, ang kapulisan sa nga Calatrava Bombo Pons to verify nga kung si Dayan Ortiz isa ka broadcaster sa nga Bombo Radio Bacolod. So, mayo man gani Bombo Pons, kay napadangat sa gilayon sa aton, kag napamatud-an gid naton nga hindi niya taga Bombo ining si Dayan Ortiz Bombo Pons. So amo man ni ang natabo sa area sang San Carlos City nga nakibot ng tagani nga may nag-message sa aton nga kung kilala naton o kung isa ka miyembro sang Bombo Radio ining si Dayan Ortiz Bombo Pons. So mas maayo nga na padangat sa aton sa gilayon at least nga nahibaluan naton kag nahibaluan naton nga ginagamit na kita gali Bombo Pons kag nahibaluan man sa aton sini nga mga kauturan ni ining si Dayan Ortiz hindi taga Bombo Bombo Pons. So kung hindi ina siya broadcaster sa nga Bombo Radio Manila Bombo Pons. Yes, Bombo Pons. So pamatian bala naton ang pagpanugyan ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Always na siya nato na batian nga may ara ang nagapang pinto no through text or call nga nagapangayo sang something. And may ginagamit nga tao or organisasyon. So sa aton mga kauturan, hindi gid sila dapat basta-basta magpati no. And kontak ko nila personally ang tao nga gingamit nilang pangalan to validate kung tuod gid man ang request nga ini. Kaya usually hindi gid na tuod and ang mga number nga ginagamit is unregistered mostly na sa imong cellphone. So, hindi ka dapat magsalit. Kung amo sinanatabo, actually, kung natawag na to, not only police stations, anyone could be, pwede nilang i-blackmail, no? Kag may pangayuon sila sang something kung ano. And may nakita kisa pangayo siya gani load, no? Or kwarta through GCash. Actually, verifiable man na siya kay kung gamit ang GCash, makita naton dira kung sino ang pangalan sang tagiya sang GCash number. So far may nabatian kita last time no, gingamit ang iyang pangalan. That is why nga tanan kita dapat gid maghalong no. And kung ikaw ang ginapangayuan, dapat magpangita ka sang paagi paano mo i-validate sa tao nga gingamit ang pangalan kung truly siya gid bala no. Kay way ta kay balo basi gingamit lang ang iyang pangalan tapos nagkunwari may pangayoon kag naghatag ka man dayon. So hindi ka sigurado nga hindi to siya gali. Siyempre kung pwede na siya testingan no, hulugan to kwarta ang number nga or ang GCash na ginano niya, then pangitaan naton paagi nga ma-file niya na siya sa kaso. Kaya once nga nang pangtunto ikaw kag may prueba nga nanunto ikaw, so pwede ka gipasakaan sa kaso. Ano ni sir nga kaso, sir? Lantaw na to, no? Pwede siya estafa or whatever nga pwede maka-qualify ang elemento sa krimen nga iyang ginimo. Bombo Pons, so Subong nga tiyempo dapat alerto gid ta?
Yes, amugid na bombapons no. So dapat mangin alerto man kita bala no. Kung hindi nato nakilala ini nga persona, kung may gingamit sa bala nga pangalan nga kilala bala bombapons, so dapat i-verify ini naton sa ini naton no sa nabutang nga pangalan para at least mahibaluan naton kung siya man gid o kung hindi bombapons. So madamo na gid no sa mga techniques nga mga ginapanghimo ini nga mga scammers para makakuha ini sila sang kwarta man dira bi bombapons o kung kung usually giga bombapons kwarta gid ini ang ila sini nga gina pangayo bombapons no. So again no, reminders sa aton sini nga mga kauturan nga hindi padaso-daso gid nga mag pati sa gilayon na bombapons. Okay, sige. Ti norte pa lang to, basi kibota bla may ari pa sa source central pero ti at least na brought out na ini ang awareness mo Carla, so never gid no, don't talk to strangers kumaga. Yes, ako ginaabos dapat ibaluon ginaton kaga hindi gid na magpadaso bombapons. So bombapons siga dugang na lang ini naton kiti tungod nga subong nga adlaw nagsugod ang dugang nga 2 ka peso sa pliti bombapons sa mga PUJ. So kamusta ini naton? So suno kay Sir Diego Malacad, General Secretary sang Undok, ti wala pa manggid sang final gid bombapons no nga assessment ang subong adlaw. Pero bombapons sa timiyari ini sila nga gina check-yar nga mga area, ang area sang shopping nga bombapons ti sobra ang ila gani nga plete no. May iban nga nagahatag 12, may iban nga nagahatag 13 kag 15 bombapons ini gin kalipay man sa aton siniya mga drivers tungod nga sobra ang plete sa aton siniya nga mga kauturan. Pero ang sa area sang Talisay bombapons didto gid ang medyo may nagka-problema bombapons no. Bangod nga mayara sa mga pasahero nga gin question kay tungod nga wala sang fare matrix nga gipakita ang aton sini nga mga drivers bombapons ti nakuan man ini naton sa area sang LTO Region 6 bombapons nga wala ini sila ya may gin-release nga fare matrix bali ang una nga fare matrix ang muling ingila siniging pasihan kag gindugangan sang 2 ka peso sa first 4 kilometers bombapons. So dapat 2 ka piso ang dugang sa first 4 kilometer bombapons. So muna no, ang iban din nagapangita sang ni taripa bombapons ang bag-o nga taripa pero buwas nga adlaw bombapons ang plano ni sang mga kaupdanan ni Sir Diego Balacad magabutang ini sila sang daan nga fare matrix kag magasulat ini sila sang gamiton nilang pentel pen magsulat ini sila plus 2 pesos kag ang plate number sang salakyan kay kung may problema ti picturean ng ini nila kag pwede man ini nila ma-concern kay pagasabton lang ini sila sa mga mga drivers man kag mga operators nga nagasaka 2 ka peso bombapons ti ini ti ibaluan man naton bombapons kay ti nagasaka nang daan nga gasaka ang presyo sang krudo bombapons. So sa aton sini nga makuturan nga wala pa nakabalo so mayara sang dugang nga 2 ka piso ang samplete ang mga PUJ bombapons. So bombapons pamatian naton ang pahayag gikan kay Sir Diego Malacad. Wala pa sa general gid nga nga assessment pero particular sa mga shopping libertad mga within city proper wala man niya sang wala man niya problema mga driver ay wala man ta nag-impose dahil kaya ang mga tao nagabayad na may ara kundra ka sa may bangga patio na dito ko nag-assess ko to kadali may nagabayad niya gani 11, 12, 13 ang sa amula na din nagka-problema sa jutay dito sa Talisay nga nagareklamo gamay wala sa mga dokumento so was ikwanta na ipaskel ka na ang tanan nga tarifa nga old tariff dason butangan lang siya sa pintilkin nga plus 2 so lang ang old tariff kaya mo mga nang gin-announce sa bilog ng Pilipinas kasi nagtawag sa national wala na hindi na necessary nga maghatag pa sang metrics bangod nga transition period outgoing ang nagdeklarar pili nila sa incoming ginabalan gini nga gato mga driver nga magpangayo lang pa sa ilo kay hindi niya kakulangan sa driver kundi kakulangan niya sang nagapamuno naton sa sining estado na wala sila nagakompleto wala inactive ang ang ilang presensya inactive man ang ilang hard copy so ang declaration mo kung kaisa wala gani ralan na sa marching order pero wala sang sufficient nga document that's why ang
ang gusto nila guro mag-away ang pasahero kag ang driver nagpanawagan at kita nung ako may problema tawagan lang kami ni Ma'am Beth ni John kag sa akon di tawagan lang kami sa mga cellphone number nga ara man sa inyo. Kung pwede makuan lang maparecord lang sa police kami na bahala magpangayong pasahero sa inyo no kay kabalo naman kamo nga kung ako ya bias man kuya hindi sa driver mo pero kung kinalano natin paintindihan ng atong pasahero hindi digid magwantang bilis ang krudo kasi kuan man na alarming naman subong kag well no naman sa bugos nga Pilipinas nga grabe din ang pagsaka sang krudo so na gani may nagbayad ya 12, 13, 14 sa shopping na no supposed to be ang PT na da 10 pesos lang gid na so kana nalipay man ang atong mga driver sa ginanga pinaintindihan nila sitwasyon nagsubong ikinabutay pagka kulang isa ang pasahero conscious na wala nagagiit nga maginutok no except kung sa iban nga mga lugar like Alangilan, Mambukal, Murcia kay may limited ang time kasi may ginalaga sila nga mga oras nga makapauli kayo. Kasi downtown kay damo kasi round trip pero particular na yung mga Mambukal magamon di oras so kasi sinakan na kani iban taso. Hindi na pangayuan sa ginapasaylo kay imitanan ang dapat masulon ang nagapamuno sa sininga estado nga wala naghatag sa insakto bilang information dissemination kasi ang kulang sang mass transporting nga dapat obligasyon niya sang nagapamuno dira hindi niya obligasyon sang individual as private entity nga nagapanagiyas sa salakyan. Panawagan kita pagi kay kabalo ko nga lawik ang scope sang Bugo Radio no ang ginaayo tanan sa mga pumuluyo nga intindihan niyo ginangaton nga mga pasahero driver kung medyo tayo nga komosyon hindi na pagpadaluman gid ayoan nyo na lang ang driver sa kundo hindi gid pasipay istoryahan nyo lang sang maayo kag i-complain na lang sa pulis para hindi bala maggamo sa dalanan no kay masitol ta man lang ang ahaw piso kung 2 ka piso kinalanon ta pag maglinawad sa dalanan remember nga apektado ang pasahero mas apektado gid ang driver so ululupot kita nga ipakigaway ini nga interes para mabalaan sa mga nagapamuno nga sila nagakonsumo sa bilisang krudo sa gobyerno aton niya nagapaningwa kita sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi sagi sa aton man kayo so dapat ang gobyerno mag-act sila sa ilang responsibilidad as elected public official pag mag-coordinate sa kada LGU para malambot naton sa nasyonal ang gusto naton itapos. Pintilpin na siya kag may plate number para hapos nila may identify. Picturean lang nila ang amon tarifa kuandi ng original dason ginbutangan pintilpin nga plus 2 then may plate number sa dalo. Picturean lang nila kung may mga complaint sila kay amon na atubangon sa proper venue kag nila binigay sa aton LGU. Okay. Ang actual gid nga plate subong pila 9? 11 bomba points. Hindi na, dali lang gid. Actual ba? Way pa ning 2 ka pesos. Okay, yes, 9. 9. Yes. Pero, pila ka beses sa sakay sa salakyan, gabayad tayo po pulo kayo na ginabayad nga bilog, o 2 ka 5, way na tagay gakwa sensilyo. Amo gid gani, pero 9 la na tani. Yes, ababa points 9 pesos na inakon tani no kay ti isang sini nga pandemic gin pulo inaka pesos bangod nga ti syempre ang nauntat gid ang pagbiyahe sa aton sini nga PUJ diri sa syudad sa Bacolod Poponso so nagpulo inika pesos no pero wala piya nabutang sa fare matrix pero ang sa subong Baponso mo na nga wala ini sila ka-release ang fare matrix bangod nga nagbase ini sila sa una nga fare matrix sang wala pa sang pandemic ababapos amo to ang 9 pesos so kung dungangan 11 pesos 2 ka piso 11 pesos para sa traditional kag ang modernized bala ababapos 13 pesos kay ti 11 pesos ni ang plus 2 pesos is 13 pesos na bombapos. So ti okay man hindi lang mga akig no? Habalon lang ti sa mga drivers intindihan man nila kung magbayad kaya pulo okay man kung magbayad ka 11 okay man, no? Pero kung may magreklamo wala matrix, hindi na pagkuanon ang commuters, painsindiho na lang. Yes, wag gid gani abang mapons no kay hindi wala man sa miging pagwagid nga fare matrix nga bag-o balik itugangan na niya ang una nga fare matrix abang mapons. Kung siling sa LT Parvis ano sila mapagwa kuno aw? So Bombapons no wala gid ni Bombapons no kay sa information naton wala gid ini sila nakahimo sang fare matrix para sa subong Bombapons nga 2 ka pesos ay tidugang lang man ini Bombapons no first 4 kilometers lang iniya ang 2 pesos Bombapons. Okay no so pero why gid sa mapagwa? Yes wala Bombapons wala pa kita information nga mapagwa gid. Yes. So base kung maglain ang konseri resulta ha so sige lang insindihon ta lang na no sa mga commuters. Ti uldo sakit-sakit pa na sa aton bisan piso-piso o 2 ka piso sa nang nagdugang
bugat na nas bulsa ta, Bombo Carla. Amo gigadi abong mapons no ang 2 ka piso ti ang iban din nakaintindi man ng iban abong mapons no galing kiti merang iban nga gina-question gin nga wala sang fair matrix kag nga adwa ka pisos ang gina sa ka abong mapons amo na isa ka rason ang pagtaas sang presyo sang gatong bomopon. Hindi lang to kwan, i-correct ko lang to sa Mr. Bracken, hindi lang gina-experience sa Pilipinas, worldwide ini. No, bisan di kalani amo gatanaas ang presyo because ang invasion to sang Russia sa Ukraine no nga among mga exporter sang kwan sang gatong. Amo gid gani abomopons no so kabay pa nga mag-okay na ini abomopons no kay ti grabe gid ang mga pigado gid amo pagid ang natamaan bomopons. Sige. Yes, Bombo Pons, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Di mo to no, ang isa sa mga nangin obserbasyon naton kay naman no nga ti do may nagpangakig nga mga commuter so tiway talauman sa permitrix ni no kay ti di ko makapagwa diri ang aton nga Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa diri sa aton sa nga mga kabombo. So ti expectaron ta na no sa pulo ti piso bladugang ta no kay don ana dem lang ta nga pulo ginapliti ta mo pero saliti sa pagkatuon 9 na no pero ti tamad na kita magkwa sang sensilyo. Kasi na lagi kita kay ti wise ang isang exempted sini sa sining pagkalibutanon nga krisis no sa presyo sa produktong petrolyo diri sa aton sa adlaw man nga pagpangabuhi. Magdugay-dugay ti dumaan na dam lang tas na bumulit no pero gali kiti kwan gini pangabuhi ang kwanta sa pangabuhi ta ti ang cost of living ta nagataas man nga nagatinaas man nagadako impoto alas 9 ng taklas gabi sa aton nga pagpanagad Biyernes subong nga presentasyon petsa 1 sa bulan sa Hulyo tuig 2022 entrada nga adlaw sa bulan ikapito nga bulan sa siring nga tuig. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ang inyo lagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig
agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot,
kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami,
siningdutang manawaan. Tara igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,